Menor de edad nga babae gikan sa probinsya sang Iloilo gintumod bilang labing una nga kaso sang Omicron XBB.1.16 sa Pilipinas suno sa Department of Health. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa Iloilo Provincial Capital. Zen? Kate, nag-umpisa na ang investigasyon sang Iloilo Provincial Health Office angot sa pasyente nga nagpositibo sa Omicron subvariant XBB.1.16 nga taga Iloilo Province. Ginkumpirmar sang Iloilo Provincial Health Office nga taga-probinsya sang Iloilo ang labing una nga kaso sang Omicron subvariant XBB.1.16 sa pungsod nga una na ginanunsyo sang Department of Health. Suno sa PHO, isa ka 16 anyos nga dalagita ang pasyente. Asymptomatic ang pasyente kag tagged as recovered na apang padayon nga naka-admit sa Western Visayas Medical Center. March 27 sang ginkolekta ang specimen sini kag gintest sa Philippine Genome Center Visayas. Ginahibalo pa sang PHO kung paano nakuha sang dalagita ang virus. Our office will conduct an investigation pa regarding sa amo na case para makakuha further na details as to anong symptoms, anong mga possible exposure niya, vaccination status, kag kung ano man ang status ng patient sa subong. Sunod sa DOH-6, Abril 2023 sang gindeklara sang World Health Organization nga variant of interest ang Omicron XBB.1.16 o kun Arcturus. Nagagwa man sa pagpanalawsaw nga kung ikumpara sa iban nga variants ng COVID-19, mas makalalaton ini. Mas infectious ni siya compared sa mga previous natin nga mga variants which may cause no sa other countries increase in their cases. Sa piyak sini, ginpahayag sang DOH nga wala pa sang bastante nga datos nga makatako sa severity o kung kalala sang epekto sa matapikan sang nasambit nga variant. Butang nga liwat ginpahanumdum sang DOH ang padayon nga pag-obserbar sang health protocols, ilabi na nga apisar bakunado, mahimo sa gihapon nga maka-eksperyensya sang mild symptoms sang COVID. Importante, we still practice our minimum public health standards. Dapat kabalo kita sang atin nga risk kung immunocompromised kita. Gani si Jamaica, nagpa-booster na agud protektado sa virus. Personally, oo man. Kay naka ano man siya sa akon nga immune system do naka-improve man siya. Base sa datos ng Iloilo PHO, wala gani nakalabot sa 50% sang target population sa probinsya ang nakapa-first booster shot. Yara lang sa 19.96% ang mga nakapa-booster nga edad 18 tubtob 59 anyos, samtang 22.43% naman ang edad 60 pasaka. Kate, sunod sa Iloilo PHO, may bastante nga supply sang COVID-19 vaccines ang probinsya, kag kutob naman sa mga wala pa nakapa-booster shot ang sara nga maka-avail sang bakuna diri sa Iloilo Provincial Capital kag sa mga rural health unit. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.